morning man kay pare ko, Maui Kanyada Jr. Dira sa barangay Sumag. Congratulations kuno sa eldest son ni Ma'am Kelly Jelly for his new job. Aljon, no? Appeal. Congratulations. Ma'am Vanessa Mayo, hello man kay Sis Alma Alvarez Gallo, kag kay brother niya Roberto One Ball Gallo. Maing agagin sa inyo, no? Kag dira man sa si Kwan, siyang classmate ki Susan Jaime Allen daw nahidlaw na ko sa iyang mga comments, no? Anyway, good morning Mandra sa kay Larry Rico sa may barangay kung sa Puro Kalubay sa barangay Sampinet sa Bago City. Kag sa kapihan dira ni Lani, good morning sa inyo. Sa DK Kapihan dira sa La Carlota, maayong aga sa tanan-tanan nga nagapangapi dira, no? Kay to Erel watching from Manduao, Bayawan City. Kag natamyaw tamang gali ang mga dira sa Alagad Radio 100.5 dira sa Banwasang Hinubaan, no? Good morning dira sa inyo. Okay na kamuda? Sa kay Alagad Kevin Henry, Kagawad Melchor Baroca Rumbinas sang Barangay 1 sa Banwasang Hinubaan. Ramel Duray Infante, another 50 stars sent by Ma'am Kelly Jelly. Susana Tahunera, good morning man. Sige, another sa star ko na for Ma'am Vanessa ini. Joval Trinidad, Anali Apolinario, watching from Mabuhay City sa Cabuyao, Laguna. Good morning dira sa inyo. Kag sa akon ihada. Sa kay Carol Montoya, good morning sa Quezon City. Alex Montesa, good morning man sa liwat dira sa imo, no? Kay Bia Jonathan, good morning sa imo. Salamat gid, no, for being very supportive sa aton nga community pantry. Ari gini sila nga duaya si Alex kag si Bia Jonathan. Nagrepresent sila sang EFC. EFC. Pwede mo na EFC. Very homok. Alma Enriquez Alagon, watching from San Pedro, Laguna. Kay Melili Oligo, dira sa may Barangay Tangub. Good morning man dira sa imo, no? Kag sinutugan ni kinang natamansar ko nga ay, by the way, dira sa kay Kwasa Kwan bala sa Purok Masinadiahon, kag sa Purok Punta Balas North sa Barangay Panukoy, dito kita ng community pantry, Aksyon Dorsmos ang naligid nga Sabado. Nami dito kay ka very orderly bala sa community pantry. Nami sa mga tao to ka-disiplinado, na-observe ang mga health protocol. Kasadya nami to. Very good. Kag pagala namon to daw ka wirecast gito ang Aksyon Radio. Halos nga dalabay mo, halos taran nga balay daw Aksyon Radio ang ginapamatian. Salamat din sa inyo dira Purok Masinadiahon kag Barangay Purok Punta Balas North sa Barangay Pahanukoy. Okay? Sige, standby na sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, mahimo maka-avail sang 5 milyones pesos nga balor sang farm machineries ang mga mangunguma sang Negros Occidental paagi sa programa sang probinsya. Sa programa Vice Gov in Action, gidbahag ni Negros Occidental Provincial Agriculturist Attorney Jafet Mascolino,
nga mahimo maka-avail sang 5 milyones pesos nga balor sang farm machineries ang kada asosasyon sa mga manguma basta ini sila ang may kabilugan nga hindi magnubo sa 50 hektaryas nga talamnan. Sunod kay maskulino, ang mga kwalipikadong asosasyon ang paghatagan sang kaigunan nga magpili sila kaugalingon nga machineries sa mga asosasyon nga luyag mag-avail. Mahimo lamang magsumeter sang application sa Provincial Agriculture's Office o Agriculturist Office agud ini ang mapaidalom sa assessment. Dugang pa ni maskulino, kada tuig, naghatag ang gobyerno probinsyal sang 32 ka sets sang farm machineries sa din 5 milyones ang ginalokar nga pondo kada isa ka set sang makinarya o kon 160 milyones pesos kada tuig. Ang target subong abi ni sa paghatag sang machineries, mga associations ni siya, Vice. Bali, ang isa ka association, may ara kamo minimum nga 50 hectares nga talamnan para maka-avail kamo sang isa ka set sang machineries nga worth mga 5 million pesos. Nagahingyo si Provincial Agriculturist Attorney Japhet Masculino sa mga mangunguma, mananagat kag mga nagatrabaho sa sektor sa agrikultura nga magparehistro sa registry system for basic sector in agriculture agud makabenepisyo sa mga programa sa gobyerno. Sa interview ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer kay Masculino sa programa Vice Gov in Action, ginkompirma sini nga mayor nga requirements para maka-avail sa mga agriculture programs ang registration sa RSBSA. Suno kay Masculino, dako subong ang pondo ang ginpain sa gobyerno sa sektor sa agrikultura, kag dako man ang mabulig sini sa mga mangunguma kag mananagat. Abiso ni Masculino sa mga mangunguma kag mananagat nga magpadulong sa tagsa ka municipal kag city agriculture office para makaparehistro. Sa pinakauling nga datos ni Masculino, kapin 62,000 na ang narehistro sa Department of Agriculture. Kanugon lang ang imo lang gid lang himuon ang kapisan mo lang nga makadto dito sa city or sa municipal agriculture office. Kabahin sang pahayag ni Provincial Agriculturist Attorney Japhet Masculino. Sa ibang panaton nga balita lokal, gin-inspeksyon sa Bacolod City Emergency Operations Center ang paghimuon nga vaccination center sa sulod sang SM City Bacolod. Sa Facebook post ni Bacolod City Councilor M. Ang, ginpahayag nga preparado na ang vaccination area para sa mass vaccination program nga paghiwaton karon nga adlaw Mayo 3. Suno kay ang nabilin nga mga health facility frontliners, senior citizens kag persons with comorbidities ang maakomodar base man sa first come first serve sequence. Patag ni ang pasunod sa ang komodaron ang base man sa registration nga nagsulod sa database ng syudad. Dugang pa ni ang interesado magpabakuna ang mahimo makaparehistro online. Nagpatigayon sang consultative meeting ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod sa opisyales sang Market Vendors Association sang tatlo ka dalagko nga merkado sa syudad. Ginistoryahan sa pagsinapol ang mga priority projects sang syudad sa tatlo ka dalagko nga merkado, kaangay sang pagkayo, rehabilitasyon kag improvements sang Libertad Central kag Burgos Market. Ang pagsinapol ginpangunahan ni Bacolod City Mayor Evelio Leonardia kag Vice Mayor Elcid Familiaran. Wala pa sa karon sang plano si Anay Bacolod Councilor Ricardo Canutan nga magpapili sa anuman nga posisyon sa 2022 elections. Ini ang ginanunsyo ni Tan matapos ang press conference nga ginpatikayon sa pagpalayag sa media sang paghatag clearance sa iya sa issue sa illegal drug trade. Suno kay Tan, magatutok ini karon sa iya nga negosyo kag pamilya nga iya na napabayan matapos nadula ini sang duha ka tuig. Apang ginpahayag ni Tan ang serbisyo publiko ang yara sa gyapon sa iya tagipusoon. Madumduman, natapos ni Tan ang unang termino bilang konsehal sa Bacolod sa Humalin 2016 tubtub 2019. Disyembre tuig 2018 sang nakaluwa si Tan upod ang iya asawa sa ambush nga natabo sa barangay Alangilan. Today, I'm happy to say I made it through the storm. Searching for truth and justice in so hard. Ang kamaturan, I was a victim of fake news, of intriga, binutig, and patalang. It destroyed my life, it destroyed my family, it ruined me. And to prove na subragid kamalisyoso, kag tinunto ang ginhimo sa akon through fake news. Ang kabahin sa pahayag ni Anay Konsehal Ricardo Canutan.
Pati gayonon, karong adlaw Mayo 3 ang selebrasyon sa World Press Freedom Day sa siyudad sang Bacolod. Inisanto sa City Ordinance number 687 nga nagahatag sang pagkilala kag pagrespeto sa kailwayan sa pagwaragwag. Sa statement ni Bacolod City Mayor Evelio Lunaria, ginpasidunggan sini ang media kag ginkilala bilang Fourth Estate. Dugang pa ni Lunaria, wala sang matuod nga demokrasya kung wala sang kailwayan sa pagwaragwag ang katapo sang media. Ang mga aktibidad may angot sa World Press Freedom Day ang paghiwaton sa siyudad sang Bacolod sining nga bulan sang Mayo, kag giorganisa sang Bacolod City Public Information Office, Negros Press Club, kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas, Negros Occidental Chapter kag Philippine Information Agency Negros Occidental Information Center. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginklaro naman ni United Negros Alliance Secretary General Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga wala pa sang pinal nga desisyon ang plano sa pinakamamiyembro sa ilang partido angot sa 2022 elections. Suno kay Escalante, madamo pa sang sinapol nga patigayuno na ilang grupo agud istoryahan ang mga plano sa kada banwa kag syudad. Dunga pa ni Escalante, posible nga may sambuwa nga matabo sa pagkaalkalde sa banwa San Toboso kag Isabela. Sunod sa iya, ang asawa ni incumbent Toboso Mayor Richard Hauhoko ang magapapili alkalde sa mga banwa, samtang si incumbent Isabela Vice Mayor Renato Malabor Jr. ang magakandidato man bilang alkalde sa mga banwa. Ginatag ni Escalante nga wala pa sang kumpirmasyon ng report may kang tanan sa plano ni Hauhoko nga pagpapili kongresista sang una nga distrito kag pagpapili man bilang 3rd District Congressman ni anay board member David Albert Lacson. Natalana nga magpatigayon sa General Assembly ang Unega kag Love Negros anuman nga bulan karon nga tuig agud hambalan ang 2022 nga eleksyon. Philippine Medical Association nagpaandam sa paggamit sang ivermectin sa hindi lisensyado nga mga ospital samtang mga lideres sang pungsod gininyo untatana ang paglinaway bangod sa isyu sang West Philippine Sea. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita. Dira sa kay Renan Payongayong, good morning man. Kag kay si Ma'am Kelly Jelly, gina-congratulate lang si Alex Montesa, kag Bia Jonathan sa ila all support sa aton nga community pantry, no? Regina Kabalatungan. Regina, si Ate Regine Kabalatungan. si Kilala ko na Action Regine Boy. gali ni. Lapad ni ila Kabalatungan. Damos na tanom nga balatong. Yes. Good morning, Ate Regine, sa may Himamaylan City. Yes. Kag saya baby nga kapid Action Boy. Okay. Kag si cute ang akon nga na collab sa TikTok. Ano collab? May TikTok, may collab nga TikTok. Kag TikTok kami nga duwa. Ay, very good. Collab gid yan. Collab. To ka feeling sikat ba no? Good morning man. Dira kay amigo naton Juan Bol Gallo, kag kay Ma'am Alma Alvarez Gallo. Bago lang nag-birthday ang apo ni amigo Juan Bol Blas, si Mason Rupert Gallo. So, belated happy birthday kay Mason. Belated happy birthday. Rupert Gallo, nag 5 years old na si Mason Rupert. Sige. Sige. Kay Michael June Season from Chateau Elise, Parañaque. Happy listening na kay Greg Ostiniani Puertas. Ano to man? Maria Rivera Murayama. Good morning mandira sa imo sa Japan, Okinawa, Japan. Francisco Guangco. Good morning ano kay Jesse Divina Gracia. Kay kay Charito Villarte, kay Nato Villarte dira sa US. Good morning dira sa inyo. Ato kami to nagligad sa Punta Balas North, community pantry, na? Ginagreet naman ang Alvarez family dira sa Barangay Tangub from Ma'am Vanessa Mayo. Okay. Kay Joy Drelon, good morning man. Sige, Action Doors. Action Boy, may greet lang ko happy birthday kay happy birthday Ma'am Sarah May Toga and Ma'am Gigi Ortiz sang Sumag National High School Senior High. Keep safe and God bless from Senior High family. Kag Action Boy, remind mo kay greet siya karon on air ha. Okay, sino gani? Si Ma'am Sarah May Toga kag si Ma'am Gigi Ortiz sang Sumag National High School. Birthday nila subong nga adlaw. Kag Action Doors, may information kita from kay pare Ruben Tampos bala, ang district head sang LTO sa Bacolod. Oo. Temporarily close sila today for disinfection. Okay, today lang man. Amo lang ang balya today. Today lang siguro. Wala man. For disinfection. So, ang may mga transactions danay sa LTO Bacolod, close anay sila for today ha. Hindi ka mo anay on air karon. Kada mo tas ang lawagon karon on air dapat madumduman ta ginahan. Yes, correct. Sige, kay Andre Polanco. Good morning mandra sa imo. Lito Dayap sa Barangay Punta Taytay. Kay Agnes Asmin Herida Barrera. Good morning. At nito siya sa Saudi Arabia man. Good morning kuno kay Guapa Dorel. Ay. Sana all. Thank you. Kay Dads Aberia. Watching here over a cup of coffee from Barangay Sumag. Good morning dira sa imo, Dads. Alk. Muna, sakto na. Guro Alam nga naman ALF, ALO, ALC. From si Juanes, si Alfred. Alfred Alcantara sa Alberta, Canada. Kikilala mo gali. Oo, na-blues ni Migata Butch. Alcantara. Good morning, Erasmo. sir. Dira sa may Alberta, Canada. Yes. Kabati ka na sa kanta nga. Ako lang gusto kong kaduan mong na. Kabati ka sa kanta nga may Alberta. Ang Kwan Blast for Strong Winds. Wala. Sige, tabe. Think I'll go out to Alberta. Alberta, Weather's Canada good na. there in the fall. Wow. Doon nakakadulong sa Canada pagkanta mo ba? Neil Young. Perfect. Miles Martir. Kay Karen Serna.
Sa shout out na sa Kawayan. Kuan ko niya nang na-blues ko ni Karen Serna. Bata ni nang Belen. Kay Marilo Villarta naman, Terence Vergara Sancho. Apo ko siya gali kay Luluboy panawagi sa akon. Apo ko siya? Lolo boy. Oho. Natigulangan. Lagi siya si Motion Gani Boy. man. Magkalain. Kuan ay, way natudluan ni akon. Diding Alojamiento. Happy morning, man. Abi ko ka sinyas na kay gakuan pa lang gali, ga hiyod pa lang. Sabot sang gahiyod. Abi ko. Gahiyod pa lang si JM. Hindi, wala ka. Kuan na sa mo. Oy, kay migo ko Reggie Obando. Good morning dara sa imo, migo Reggie. Kagawad. Good morning sa imo. Kano orata? Happy birthday ko no sa iya asawa si Deb Laura. May 2 kahapon. Dira sa may barangay Mansilingan kahapon gali, no? Belated happy Nami ang birthday. ngalan, no? Deb Laura. Ang iba niya Deborah, Deb Laura. Ano, Deb Laura. Deblora. Ay, bongga. Pilton Lipura. Kagay Evelyn ni Pumuseno. Good morning, man. Good morning To you. Good morning to you. Muna? Nabta na to. Good. Ate, sige. Standby na kita sa mga balita national. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala Sa atin naman mga ka-aksyon nga kasanan Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Pagkolon kag negro sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagpaandam ang Philippine Medical Association sa iban nga doktor nga nag-prescribe sa paggamit sang ivermectin sa hindi lisensyadong ospital. Sa press release sang PMA, ginpahayag nga makabig illegal ang paggamit sang ivermectin sa mga ospital nga wala sang nagakaigo nga permiso kag mahimo maabuso kung hindi mabantayan sang husto. Pagklaro sang PMA, wala sang ebidensya nga nagapamatuod nga epektibo ang ivermectin kontra sa COVID-19. Dugang pa sang PMA, nagpaandam na ang Food and Drug Administration nga ang paghimo kapag baligya sa mga bulong nga wala na risto ang ginakabig illegal. Ginakingyo ni Senator Panfilo Lacson ng Maridiresong Pilipinas nga mag-isa sa issue sa West Philippine Sea kag untatan ang paglalisay sa tubang sang publiko. Sulod kay Lacson, dapat man nga untatan ang pagpakita sa mga kakulangan nga makapahuyang sa puwersa sang Pilipinas. Dugang pa ri Lacson, imbes ang Pilipinas kag pungsod China ang maglalisay sa issue sa West Philippine Sea, si Anay Justice Antonio Carpio ang ginalalis ni Presidente Rodrigo Duterte.
Pagpanghangkat ni Lacson, siguro na ang pag-isa para sa territorial integrity. Pagpatag pa ni Lacson, wala sang labot ang supply sang bakuna sa isyu sang West Philippine Sea. Nahibaluan, unang ginpahayag ni Carpio nga ang mayor nga problema sa isyu sa West Philippine Sea, si Duterte. Ginpalayag naman ni Senator Manny Pacquiao nga nagsulat siya sa gobyerno sang China kag ginihiniyo nga kakason ang ilang mga barko o kung kuhaon ang ilang mga barko sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea. Ang sulat napitsahan Abril 10, 2021 kag para ini kay Chinese Ambassador to the Philippines Wang Zilian. Sa sulat, nagpahayag ang senador sang tuman nga pagkabalaka sa presensya sang kapin 220 ka Chinese militia vessels sa Julian Felipe Reef nga suno sa iya maathag nga ginpanagiyahan kag teritoryo sang Pilipinas. Arestado ang 12 ka mga pamatanon nga aktivista samtang nagpadulong sa isa ka hublag protesta sa atong Labor Day sa banwa sang Castillejos, probinsya sang Zambales. Suro kay Zambales Provincial Police Officer Director Police Colonel Romano Cardino, ang 12 ka mga aktivista na dakpan sa checkpoint sa Barangay del Pilar. Ginapapondo ang 15-seater nga salakyan sa mga aktivista bangod sa ginalegar paglapas sa physical distancing kag sa kapaslawan nga magpakita sang identification cards kag proof of residency. Sunod naman sa League of Filipino Students, wala naglapas sa physical distancing protocol. Ang mga aktivista kag ginalegar nga himo-himo gid lamang ang akusasyon sang kapulisan. Gindepensahan naman sa isa ka opisyal sa Cebu Mactan Air Base, si Senator Christopher Lawrence Bongo sa managalap ng black propaganda o kung fake news. Angot sa ginhimo niya nga pagresponde kapag bulig sa mga biktima sa nahugpaas ng Philippine Air Force helicopter sa Abril 27 sa Handayan Island sa Hetafe, Bohol. Napatay sa chopper crash ang piloto nga si Captain Aurelius Olano samtang pilaso naman ang 3 ka Air Force personnel. Magluwas sa financial assistance, sanday go kag Presidente Rodrigo Duterte ang nagsabat sa gastos sa ospital sang 3 ka pilason nga Air Force personnel nga sanday First Lieutenant Hilary Bunao, co-pilot, AIC Bon Arasola kag AIC Rex Anapio. Tuhay inis nagalapta nga fake news sa social media nga nagpadulong lamang sa Cebu si Senator Go para mag-photo op sa mga biktima sang chopper crash sa Mactan, Cebu Airport. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni Vice President Leni Robredo nga dapat tatagan sa konkreto nga aksyon ng mga isyu sa mga mumugon nga Filipino. Ini dapat ay ibaylo sa ilang importante nga kontribusyon sa ekonomiya sang pungsod kag sa sosyedad. Particular niya ang ginmensyonar ang nagapaday nga isyu sa kontraktualisasyon kag ang paghatag proteksyon sa mga mumugon nga yara sa iban nga pungsod. Ginhingyo man niya ang paghatag sang suporta sa mga mumugon nga napektuhan sa karon nga pandemya bangod sila ang matuod nga kusog sang ekonomiya. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nabutan. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon, madayon aksyon radyo. Na? Okay na. Good morning dira kay Diloterio Gary Acosta. No? Gary Diloterio Acosta. Mayang aga sa La Mesa Dam, Quezon City. Dina Magbato Malabago, watching live sa Locotan, Cabancalan City. Eva Gradas Baterna. Good morning, man, and have a blessed Monday morning. Kay Julito Lasala. Ari di ako sa mall. Ano naman? Ay, ambot. Dito ako sa mall, pero di pa ako sa Argo nag-Yossi. Ay, Okay. sila. Melchorita Ferrer, good morning, man. Basta may gina-text, may gina-message. Hindi na-send. Tere Simpronyong, good morning, man. Cory Vidaha. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning sa imo. Kay si Angie Ilicaniel dira sa Bago City. Good morning, man. Si Ma'am Lily King dira sa may London. Good morning, Miss Lily King. Yes, good morning. Mayara ka pa da? Ang good morning sa London, good morning lang Japan, or may lain sila nga. Lain maguro ang time la ila tong oras, pero way pa ko balo kun ano. Ano balaan ko lang ya ang ting US may ara tang advance kita tag pila ka hours, may ara tag 24 hours. Pero siya ka London niya way ko ideya gid. Mangko tabi si Ma'am Lily King, anong oras ila to? Dasi Ano na kabati na siya, Action Boy. Inday Blaza. Good morning. Nabalik naman ng mga kuano kay Ters Vergara Sancho. Maayong agaman. Okay? Sir Maui Cañada Jr. Araman siya. Sa Barangay Sumbag. Si Dugay na kami kitanay ni Parikoy ba? Maui Cañada Jr. Aran da sa Barangay Sumbag. Nubangan da sa high school. Dampi, dabla. Sa Sumbag National High School. Aran da ilang balay dampi. Sige. Action Boy, damo mo ni si Tanong. Ha? Damo mo siya tanong. Kasi gusto mo magplantita, you can get in touch with him. Kailan? Ginabaligya, ya. Ikaw baligyan niya pa, mahuya man na siya magbaligya siya. Bawdo ikaw ka desisyon. Umibo ka na. Action Boy siya yung wag hindi ako kunibla sagod na. Mahuya naman siya. Kay Warlito Nesia, good morning, man. Good morning, man, Action Boy, ha? Kay Regent Tan Villalon, kay Anthony Jones, Ceblano. Dadugay na ko kabati kay Regent Tan, Ara siya sa GC, Action Boy. Galantan siya sa aton. Kay Dennis Richard Tiboroma, good morning. Kay si Princess, Action Boy, si Anthony. May gin-message ako kung mapabakal ko kung abukado. Kay Ara di siya boss. Kasi gusto mo man pilit, Action Boy. Dala lang. Sige ha, pilay mo ka kilo. Dala Hindi lang. pa tayo transaction yun. Diba kung pila ka kilo, no? Kay message ko karon si Anthony. Ang madalay lang. Si kumadala yung pulo ka kilo, ti pulo. Ang pulo man. Boss, ari di siya. Kaya ba mo madala ya lang. Ti kumadala yung pulo Hindi ka siya kilo. kadala. Pulo ka bilog, pulo ka kilo. Ang madalay lang basta nila mo sobra sa 2 ka kilo. So meaning 2 na ka kilo yung mo. Rodora Syoko, good morning, man. Kapayas ha, tugon ka. Oh, grabe. Oh. Makatonto siya ikon kami. Ben Bads, good morning. Happy birthday kano kay Mrs. Teresa Cabayaw Badjan. Celebrating her 49th birthday today. Ang panamyaw halin sa Badjan family, no? Kay Jos, ano magbasa ni kay Salcedo man? Jose ni siguro? And then, ambot lang. Guro. Tamyaw lang si label. Dito sa iba si Isabel naman ha. Lapitay lang balay ni si si ni Michael John Season kag ni Maui Cañada.
Na basta kung may ara ka nga mga planta, tanom ba lang na. Mo ni siya mga kwan na plantito man ni siya mo. Visit ato dason sa mga plants. So tungkol nga plantito Hindi tayo mag-visit sa iya kung sa mga plants. Tungkol nga plantito sa pagkitanan nyo kung itawag mo siya nga tito. Tito Maui. Plantito mo. Hindi ba? Ay, nabdos ako ulit dahil. Stand by na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:46. Kaag sa detalye, Balita International, pinakauna ang India sa mapungsod sa bugos ng kalibutan nga naka-record sa masobra 400,000 kamapanibagong kaso ng coronavirus cases sa sunod lamang sa isa ka adlaw. Ini kasunod naman sa pagumpisa sa vaccine rollout sa nasambit nga pungsod sa piyak sa naeksperyensyahan nga supply crisis. Naglambot naman sa 3,523 ang bago nga nagkalamatay sa sunod lang sa 24 oras pero ginapaabot sa mga eksperto nga mas mataas pa diri ang matuod nga kadamuon sa fatality sa India bangon may pila nga nagkalamatay ang wala na report. Nagapati naman ang mga eksperto nga kinahanglan nga pabaskugon sa India ang ila pagpangbakuna sa mga lugar nga may mataas nga transmission rates ng virus amuman sa 5 ka estado sa diin nagpatigayon sang eleksyon. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, gina-project karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga ang inflation rate magapabilin nga lampas ini sa target band sa gobyerno para sa bulan sa Abril. Sunod kay BSP Governor Benjamin Diokno, ila gina-project nga yara sa 4.2 to 5% ang inflation sa bulan sa Abril. Una, diri ginpahayag sa Central Bank nga 2 to 4% lamang ay la projection. Ginalantaw nga rason sa among projection among pagsaka sa presyo sa baboy, isda kag bugas. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos and 24 centavos, Singapore dollar 36 pesos and 25 centavos, kang Hong Kong dollar 6 pesos and 21 centavos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, liwat nga nagbukas sa una nga kagaynan sa sulod sang masobra isa ka tuig ang Disneyland sa California. Nagpatigan sila sang pila ka pag-istrikto ang original theme park sa Walt Disney sa ila liwat nga pagbukas kang isang pagkuha sang temperatura kag dapat magsuksok sing face mask ang mga magapadulong sa among lugar. Ginadilian man nga hakuson ang mga sikat nga mascot sa nasambit nga theme park. Manginbukas lamang ini sa mga nagapuyo sa California kag mayara sang 25% capacity. Hindi man sila magapatigan sang parada fireworks displays para malikawan ang pagtirilipon sa mga tao. Naibaloan gintukod ang park sa 1955 kag sa Marso 2020 ginpasara ini bangod sa epekto sang COVID-19 na pandemic. Sa balita sa patag sa sports, nagpasugot na mga opisyal sa Batangas City Government nga mangin-host sa training sang pila ka PBA teams bilang pagpreparar sa pagbukas sang 46th season sang liga. Kasunod din sa pagsapol na PBA Commissioner Willie Marshall sa Barangay Hinebra Team Governor Al Francis Chua kahapon o kung sang Mayo 1. Kaupod sa Batangas City Mayor Beverly D. Macuha kag Congressman Marvy Marino. Gintanyagan sa city government ang kung gintanyag sa city government ang Batangas Coliseum kang ila gym sa Batangas State University bilang practice venue sa pila ka PBA teams. Sa kung naglaom si Marshall nga maglambot sa 5 tubtub 7 ka teams ang liga ang mag-training sa Batangas City. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Pack! Mahu! Happy Monday! Mama ka pa na, di ba? Mahu! Amo na siya dapat. Yes. May subo action boy. Pinakauna pag nga Monday sa bulan sang Mayo. Month of ano ganito? Flowers. Flores di Mayo. Oo, tani kung wala pandemic action boy ang mga chikiting naman na
sa aton mga ka-aksyon, nagapang sabwag-sabwag naman Sa Flores de Mayo. sa Bulak. Bulak. Kaagi man ko na interaction boy. Mong balo ka nga nag-interact to sa una. Kay may aros kaldo. Yes, may pamahaw. May pamahaw. pamahaw. Libre pamahaw. So, sige. Dali lang kita Dorsa kay liwat i-inform naton bala sa aton nga mga may transaction sa LTO diri sa Bacolod. So, Karon nga adlaw temporary close anay ang LTO kay may ara sila patigunon nga disinfection, no? Suno ini sa aton amigo kay pare Ruben Tampos, ang district head sa LTO district office diri sa siyudad sa Bacolod. No? So hindi lang ka man magkadto diri ha kay may disinfection. Sige. Kaya mo pag ito kay na nga mga kwan. kag happy birthday lang kay Ma'am Sarah Maytoga and Ma'am Gigi Ortiz ang Sumag National High School Senior High. Keep safe and God bless from Senior High family. Sige. Dali lang sa Dorsa kay may kaupon naton sumukanay ang aton amigo si Mr. Jonathan Granada sa Life Extension Philippines, no? Sa aton linya Mr. Jonathan Granada. John, good morning sa imo and welcome. Yes, Sir Boy, good morning. Good morning sa tanan ng mga listeners sa Aksyon Radio Bacolod. Sir John, amo ni bala ka ining COVID-19 bala. Para informasyon sa aton nga mga ka-aksyon. Ang tawo gali matapikan sa COVID-19 ay kakapatay sa COVID kundi nga kakapatay sa iya nga comorbidities, hindi bala Sir John? Ang iyang masakit ya mong nagapatay sa iya. Yes, that's isa na siya, Sir Boy, sa discover sa siyempre sa ating mga medical experts kag ining mga nagatuon gid bala sa virus. Isa sa mga reasons kung nga ang mga tao nagkapatay, it's because ang ilang mga comorbids or may ara sila nga mga comorbidities like cancer, respiratory disease, Heart. may ara sila nga hypertension, heart-related complications, kidney problem. So nagahuyang pag
mag-action si Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Philippines. No? So, buwas na lang atong nga balita special action doors, okay? It's okay, Action Boy. Okay ka lang? Tomorrow na lang. Hindi ka mag-sunggod? Wala. Hindi magura na. Good morning dira kay kagawad sa Milagros Sir Elite. Ang imo to tamiyawan on air, okay na to? Nag-greet ka na kabina. Nag-greet mo na, okay, sige. Happy birthday. Hambal ni pare ko mawi kanyada, Pink Ivy ko, no? Ay, oo, nabasa ko to. Ang iyatag isa to. Kilala mo ng Pink Ivy? Ala. Pero Hindi. feeling ko sa ngalan lang namin ni siya. May ara na sa singin na tawag nga Poison Ivy mo inlaim maniguro Sa yan. pink lang tayo, Action Boy. Delikado ang poison. Sige, okay. Sige. Thank you in advance. Ay, charot lang si Ivan. Natun, thank you in advance, Tito. Alam Ano ka sa? na eh. Sige ba? Tumawi. Thank you. Laina, uy. Good morning, Sir Leo Talaban. Kagkagawad Yes. Milagros Alit, naga-monitor. Yes, good okay. morning. Sige. Mga Ito lang yun, okay. sa Alagad Radio. Yes, Good oh, morning. Alagad Kaya Radio. Aris Lalagigan, no? Ari this last Mayong na aga kahapon. sa inyo. Sige. Good morning, may ko Eric Tinerefi, may agada. Love you, pre. Oh, love you, so sweet. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayhopon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Gag-action, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.